Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. I-check nato lakat sang panahon pero this time medyo masako-sako pang aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Malanta malakat sang panahon kay medyo mainit subong adlaw. Although nga mayara sang guom-guom at mayara sang normal maling lakat sang panahon naga-ulan-ulan gid kung kaysa. Plus pagid nga natubungan daan kahapon sang kagahon pagkasugata ta sa bagong tuig nag-ulan-ulan gid mga kaksyon. Action Radio. Balikan ta nagkaroon ang aton sining Provincial Disaster Management Program Division, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:41 sa mga utod naton nga nagapuyo dira sa higad sang baybaya sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42 subong adlaw Aksyon na Huwebes kita. Unang Huwebes sa bulan sang Enero kag tuig 2020. Ari na kita sa Enero 2, 2020. Karasig sa lakat sang panahon daw sa nagligad ang nga gabi nagpinalupok subong dos na. I don't know kung naka-move on ng iban sa ila sining kuan ubos gastos ang bulsa nila. And of course ang iban nakabawi-bawi na sang Pulau Bugtaw. Amakon mo na nga sa panggobyerno daan nga trabaho daw masobra 5 ka adlaw nga wagid trabaho no. Halin sa nagligad nga simana medyo nakarelax ang iban nagsako naman. And ang iban gorotin na ang hangover bla nakabawi-bawi na. Sige, back to reality ta kay balik na sa trabaho halos taran. Ngaton sa lima kauturan mga kaksyon kag of course kita diri sa Aksyon Radio Bacolod non-stop niya ang serbisyo publiko. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anyway, sa monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na nga aton sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton sa mga gabi, it seems nga tiyari patagyapon sa ginatawag naton na New Year makaksyon. Three Kings pagani mo. Anong inyong sining New Year's resolution, abi?
KT ari na gid man ta sa Enero, abi plastar, i-type dira sa inyo sa nga cellphone kag ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon, Firing Line. Firing Line. Sa kinandan onboard na, ini section Brian Morden of the kita Tob las tuwaybe ang tak na siringa gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon, Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi? Pero tigid man basta di malason kag ginabalang di mo ginapakdan kaboy sang tawo. Bekas kahapon nga adlaw didto iya sa syudad sang Kabanklan, isa iya kalima ka tuig iya ho sakay sa tricycle. Gin pambalan sang amay nga manaog ta, way pakadulog gid ang tricycle, tumindog siya, nahulog, patay. Puwerte no, timakon mo lang na no, nagtindog lang, way kapanguyapot, iniling makatuig, ang amay, way man guro mauyatan man ang anak niya, nahulog, patay gino. Samtang, dito naman sa hinubaan iya, may isa ka 60 anyos, ginbuno, sang, kung ginlabo, sang ginapatihan o ginaligar, hubog. Ay sus ko, ginhubog-hubogan niya lang ang kabuhi sang tao. Patay gini yung isa ka 60 anyos, mga kaksyon, makon mo lang na. Diri sa Bacolod, sining nga hapon, may nadakpan isa ka wanted person, ini nagapangatubang sang lalaban nga kaso. Kag Bacolod, kag Negros Occidental, baw ang puntarya subong sang kanyon, sang Police Regional Office 6 mga kaksyon, diri sa ton sa pagtutok kag gatagan sang pagtamod ang illegal nga droga. Bangod suno sa report ng ligad nga tuig 2019, nagapangibabaw kag number 1 kita sa Bacolod kag Negros Occidental kung illegal nga droga ang pagahambalan. Anong bot silingon naton diri? Ang Bacolod kag Negros amo may pinakadamo nga na-confiscate nga mga illegal nga droga na recover sa mga buy-bust operation sa ton sini otoridad makapideya man o kon PNP. Tinawdiri ng Pontaryaw plus mga kaksyon sang mandate kang ginpagawa nagligad ni Lieutenant General Archie Gamboa. Amo ni siyang officer in charge sang PNP sang pungsod nga suno sa iya itutukan ta kag hugton taliwat ang kampanya illegal nga droga sa 2020. Ano ayan ang tikang himuon diri sa Pro 6 mga kaksyon diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Ano ayhan ang pagtratar sang NOPO kag BCPO sa sining target karon nga pagtutok sang PNP? Aksyon, Aksyon, Radio. Sa iban pa nga balita mag-aksyon sa lokal, Councilor Espino, formal gin-file ang proposed comprehensive CCTV ordinance. Ay patagali na dis Bacolod. Pero kung isipon mo gid ya mag-aksyon sa mga establishmento, dapat may mga CCTV na ginman kamo mo. Bisan way pa ni mga olo ordinance, ini kidako ni bulig da sa negosyo nyo. Oo, kay amo ni makabulig sa mga kawatan, sa mga kung ano na lang diri nga mga kriminalidad nga nagapalibot sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Kaya nila Bacolod, bisan sino pa naga-monitor sa mga LGUs naton kinanglan yun eh. And Bacolod Task Force paputok naka-record sang masobra 50% nga pagnubo sang firecracker-related injuries magkaksyon sa siniyang nga pagsug-alaw sang tuig 2020. I-try ko man karon maka-aksyon man kuton sa Action Dale Salazar kundi nagkanto ang baboy again confiscate sang Task Force Butagaw sa tong kwan sang kasagsagan sang Disyembre 31, 26 kilos to dira sa Mandalagan nga ginihaw backyard black. Nalubong na to ang baboy nga to kanugons to no? Kabay nalubong gid to no kay ti ato tani black kwan malan to mo lingaw-lingaw sang pumuloyo dira sa Mandalagan ato abkasa no 26 ato tanan ka mga kakilo and punablang batasan sang Pinoy nga ti pihaw kada mamot-amot tada. Natiktikan sa Task Force Butagoy. Agin confiscate ti mangkuton Action Del kung dito ginlubong sa lulubngan. Mangkuton track corona para makompleto na ito na aton sining pagpangalagad sa mga gabi. Plus, ang ibang pangabalita diri sa aton sining Action Firing Line. Pinakaunang edisyon karon nga 2020. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon, Firing Line. Sige, balikan ko na karon maka-aksyon. Dalag ko nga balita sa lokal. Kay Mapulo Amulia ko diyan ay hintok-hintokan tama ng balita. Yes, nasyonal.
Kaya dito sa area sa Mindanao, tingin left naman mga kaaksyon, lifted na ang martial law sa sulod sang 957 days mga kaaksyon nga ginpatuban ining hugot nga pagkapyot sang militar dito iya sa Mindanao. But according iya sa PNP gihapon, remain ang state of emergency sa nasabit nga lugar because nagapadayon magyapon ang pamahog sang mga terorista. May martial law man o kunwa ay dapat ipatuman yapon ang ginatawag naton hugot nga implementation sa nga pagkontrol sa mga katapo sang otoridad kiti mga terorista way manayaga pahimuyong galantaw lang sila sa mga chances iya kon makachansa sila hala maghimo sa mga katuntuhan. 995-day martial law nagtapos na sa area sang Mindanao mga kaaksyon. Ang Proclamation number 55, yun ang tawag na security proclaims nga dapat i-counter-attack yapon ang mga terorista, mga terrorist violence sa nasambit iyang lugar. Manomduman May 23, 2017, sang gindeklara ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipaidalom sa martial law ang Mindanao matapos nga lusobon sang Islamic State of kung na may affiliated ini nga mga Mauti group didto ya sa Marawi City kadamo sang sibilyan nga nagkalamatay plus ang mga katapo man sang otoridad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iban nga balita mga kaaksyon dito sa national, hambal diri ni PNP OIC Officer in Charge dito na General Archie Gamboa nga ti subong sa iya sini nga liderato so far daw mayo man ang pag-uyat niya no bilang pinuno sang PNP diri sa pungsod Pilipinas. Kamalo ka until this time as we speak mga kaaksyon, the President wala gyapon niya sang may matumod kung sinong ibulos sa kay Oscar Albayalde. Ato wala nangin kontrobersyal or nagkontrobersyal nga isa ka pinuno sang PNP nga naimplikar angalan sang illegal nga mga transaksyon sa illegal nga droga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kabalo naman kalabanan nga si Presidente Rodrigo Duterte gintudlo ya si Department of the Interior Local Government kon DILG Secretary Eduardo Anio nga uyatan ang otoridad. Tiyang baligamboa at iway man problema. Kung maginamo sina kung ako gimanaway sige hapon diri ati mga lagad malangko until the moment abi nga mayara nagin man si Duterte nga itudlo nga ho ikaw da pungko para ma-organize na pagindiwat kag magtadlong ng aton sa PNP. Pero bilib man ko kay Gamboa, apisan nga officer in charge lang siya OIC, araman gyapon ang pagdumala bilang leader kag isa iyak pinuno sang PNP. Daway ginman sang matawag daton problema kay maayo magyapon ang iya sini performance. Aksyon! Radio! Sa iban nga balita makaaksyon sa national, no? Kay si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon, nagpalayag diri, no? Nga kung gusto iya nga gusto ko ni Presidente Rodrigo Duterte nga maka one-on-one kag maka-istorya, maka-discuss sa kay communist leader nga amo iya si Jose Maria Sison. That's why according to Attorney Salvador Panelo nga gina-recognized sang presidente nga ini siya amo ang hari o kon leader sang CPP. Nga tinagtukod ini o naglalawig na ini sang 51 na katuig mga kaaksyon bago na sila nag-celebrar sa anibersaryo nila sadtong Disyembre 26 mga kaaksyon. No? So si Sison naman naghambal siya doon di kuya kay ginaayo ni Kwame mera sa mga information nga ti ambal puli kadis Pilipinas kaya ka na sa the Netherlands puli kari kay may istorya na kita sa reopening sa peace negotiations so kon mga peace talks nga ini. Pero according kay Sison sa daw malabo gura na kung gusto mo gid man niya mag one-on-one ya Presidente Rodrigo Duterte mangita ta sang malapit iya nga pungsod sa Pilipinas didto kita sa iban nga pungsod may istoryanay. Amo ni tawag naton bisan pa nga duso sang peace talks nga ini ano nga mga plano sang pag-ayuhay kahiluwayan o kon demokrasya daw malabo kay isa kag isa may mga pride abi. Aksyon! Radio! Pero tilipay kita because the President today nagatinguha gid no nga patigayunon ko tani ang peace talks. Aside sining ila sining handom dito sa national,
ginasugo man gani ni Presidente Rodrigo Duterte mo ang aton sini nga mga otoridad diri sa lokal nga himo kamustikang da localized bala nga inistoryahanay with CPP NPA. Sunod diri ni Panilo, kabalo ka subong si season, doon di naging man siya ka-control sa ground troops niya, no? Kumbaga din siya ka-control pa sa mga tawo nga ariya sa Dalom. Kaya siya toyak layo sa ibang pungsod. Sa ibang nga balita, maka-aksyon na rin masubo nga balita for the Philippines maka-aksyon, labi na gid sa mga hanay sa ngaton sining office o kon mga OFW. Amo ni mga utod na ton nga nagapaningwa nga makakita sang kinawala dito sa ibang pungsod, no, mga OFW na ton, no? So ining isa ka masubo nga balita nga isa naman ka Pinay ang napatay didto iya sa Kuwait. Ang pagkapatay niya sa ni makaksyon, masubo gid kayo kay ngaman. Ini siya ang ginpatay sang iya sini nga ama mismo, no? Didto. And di boy naslang kayang ama nadakpan gilayon kag yara sa poder sang otoridad. Sumpunan ko ni karon kay sa Singapore man may duwa man ka Pinay nga nagkalamatay, no? Atong gapanihapon atong nagapropamahaw lang dinala sa sang salakyan to wala ay sus ko. Korte iya. Sa Hong Kong naman niya may mga Pinay man to ga problema subong because nga padayon gyapon ang rally protesta dito. Ang Hong Kong duwa na gini untat bangod sa paghinakop sang China blang nga isla maglinsindihanay sa panggobyerno nila to. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero dili kita makaksyon sining pagkapatay sang isa ka Pinay nga si Ginilyn Villaverde o Villavende. Villaverde, no? Ang apelyido ya sini Actioneden. Do pa hindi mo ni kilala. Sa rin siya napatay, ginpatay sang iya sini nga ama, bo grabe, no? So masakit nga bagong tuig para sa pamilya. Sini nga nasambit nga biktima nga ti sanambala naton ato didto sa iban nga pungsod. Nagpaninguha nga makatrabaho prangkang istorya. Ining trabaho sa mga OFW, DH, abi nyo kabalo ka mo kung ang sweldo nila dako gid gamay man. Do ari man na sila dispungsod Pilipinas gyapon kun isipon ko. Iban gani lagko pa din sweldo sa ato di kumpara to sila. Ang ila trabaho to puwerte pakakapoy nod-nod sa kaugalingon. Makon mo na imo nga diri sa aton sa Pilipinas. Graduate ikaw iya sa education, graduate ikaw iya sa mass comm abi, ha? Graduate ikaw sa political science, IT, nursing ka abi. Di kay way kini ubrahan, nagpasipalad ka kadto sa ibang nga pungsod, diriya taas noo ka nga graduate, ikaw graduated ka sa mga garbuso iya nga mga kurso. Paglabot to sa ibang nga pungsod kiti DH kay mo ya, OFW kay mo ya, manglimpyo kay mo basin to. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero bisan manglimpyo basin, kay ti may income kaya ginapadala sa mga sa pungsod Pilipinas sila pamilyang panglimpyo basin nila dito. Inabalang makapatindog kay mo isang puloyan halin sa imo binahasan, daw abot langit ang kalipay mo. So ining pobre nga ini ato sa Kuwait magkaksyon. Bao tinatabuan niya ginang maala demonyo man nga klase amo bla. Nakadiferensya maybe siguro ayuhay may diferensya tin budlay to sila galing niya. Kaya ka budlay to mga yo tabang to kung makadiferensya kimo ya. Lain diri sa aton sponsor Pilipinas nga nag-away kamo sa amo mo. Pwede kimo klumpats pader dang maglagan todo kadtos pulis. Way na may matandog sa imo daya bisan magkinano. Dito sa iban nga pungsod, makasala ka to, mismong pulis doon di tandog sa pamilya kung sinong amo mo da. Igo kay mo rescuehon tiya, way ka na mo ya pulso ya, gadunglay ka na. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! So naman naton bala nga tiway ka to ka pamilya, way ka to sang kakilala gagid kun ano, no? Bisan pangning imo sini kaangay nga mga OFW sa iban nga pungsod to, da mabulubudlayan nga makabulig sa imo. The only institution, the only department nga makabulig sa imo, amo ni embahada, ikon din ka mga lugar, embahada sa Pilipinas sa Kuwait dito. OWA, ang Department of Foreign Affairs, DFA. Ang kung ano-ano pa nga mga hinsya sa gobyerno, nga mo na dapat magtutok sa aton sini nga mga OFW, kag mga DH, kung sino man nga mga Pinoy kag Pinay sa iban nga pungsod. Kung isang aton sinigaling panggobyerno, kung hindi to nga way pa nagbaro-ro ang mga Pinay kag Pinoy, duway man sang aksyon gid la. Igos na magbarakang kag makabaka, way na pagpuli sang
Pinay kag Pinoy di nasulod ni kahon. Aksyon Radio. Dario, subong ang Malacanang, dapat sa nagliligad pa rin mo, no? Kabalo kami mga agreement sa tungasang Kuwait government and Philippine government nga dapat ang taran nga mga prangkang istorya, kitaya ang pinakaulipon gidya mo sa latulokon ta sa Pilipinas. Prangkang istorya may pinakadamo taya nga mga OFWs bugos kalibutan mo. So dito sa Kuwait magkakyo na primahanay with the Philippines man government nga ti agreement. Nga palang gaon nyo na nga mon sa mga OFW. Kay kon waay ni sila ang mga Pinay, ayawan ka mo sa inyo pangabuhi na kabalo kita damo to kwarta mga tao to. Ang way ni mga Pinay nga magpangkuskos ang basin nila to magpanglaba, magpangbanyos da sa inyo sa mga puluyan, mangwashing sa mga salakyan. Sino pa wasingon nyo? Kay sa record yan magkaksyon sang datos abi, record abi, nga mga Pinay kag Pinoy sa bugos sa kalibutan, amo ang may pinaka-maayo nga performance kung isa ikaw ka katulong sa puluyan. Pero kaling natabuan yan ng Y2 nga sing employer nga ini, so ginpatay ini siya, no? Ginpatay ini siya karon. Kay napatay ang Malacanang nagpalayag nga kuno may ara sang partial nga iban ang pagpadulong sa mga Pinoy kag Pinay didto iya sa Kuwait mag-aksyon. Hasta nga hindi matagan sa nagakaigo nga hustisya ang kamatayon sining nasambit iyang pobreng si Villa Verde mga kaksyon, no? Puerte, no? Siya partial ang anay, kumbaga 50-50 lang anay nga iban abi. So kung hindi pagin matagan hustisya 100%, no? 100% ang pagban sa mga Pinoy nga magpadulong dito sa ila pungsod. Ini sa palayagman ni Department of Labor and Employment, Secretary nga mo si Silvestre Bilio mag-aksyon. Ilan tawon tani, no? Ilan tawon tani kung ano ganyang kasugpon sa rin o bibig pagtutok sining aton sa pang gobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Kaya ang pinakagrabe to kasikat sa unang kanta bala, Pinay, sikat sa kasubuan, dito sa Singapore, si Flor Contemplacion. Dumduman nyo ni. It was mga 90s, guro na tabo ini. 80s aksyon, no? Gini siya ang ginpamatbatan nga mapatay dito bangod sa ginaligar pag lumos kag pagpatay niya sang ginabantayan nga anak sang amo niya, no? Amo ning pinakauna to nga ginakibang ng mga Pinoy nga magpadulong sa iban nga pungsod, but because of poverty, because of kapigaduhon diri sa pungsod Pilipinas, lack of trabaho, kulang ang kunanuman nga dapat ginapakita sang Pinoy. Bisan ano ka kibang, kagano ka kapoy, ano ka kululbaan, isugal ang kugalingon para lang maka-income kag ipakaon kay nanay, kay bana, kay asawa, kay nunoy, kay tuto, kag inday nga nabilin diri sa pungsod Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anyway, sige mag-action check na to na si Madam Monina Gulmatico, ang migrante Negros. Sa Negros iya, no? Kung anong iya paglantaw sining sitwasyon karon, no? Kay kabalo ka, way gidya kung tulokon tang gobyerno naton, daw wala gid sa parte ni sir nga kung ano man nga mga precautions, mga preventions sa ngaton sining gobyerno sa kaangay sining mga cases abi. Kay diri lang tayo naga-baka-baka kag magdakang-dakang kung may ara na sa may magkaladido to. Pero kung dawa ay lang, kung tulukon tagid, kung updated ka muna sa social media, most likely sa Facebook, kada mo sa mga Pinay nga nagapangayo sang bulig, dira gani mo sa social media nga ginakastigos la sang amo nila, ginakastigos la sang amo ni, ginamulistyahan sila. Ang iban dira daw, basta lapit na lang i-rape sa mga amo la, bata sang amo nila. Aksyon! Radio! So mag-inamo kuno ta, mag-amo ni dapat ang gobyerno taga-aksyon dayon, no? Inablang dasig blay nga paghatag sang aksyon, pag inamo si babalaan abi nga may mo nga cases, pluli ka mo di. Do mo nabla dayon pluli ka mo di, ngitaan another amo. Anong salabton diri sa mga agency abi mga kaksyon? Kung kisadan mga agency nga gina-applyan nga dira nagaagi mga Pinay kag Pinoy ta going to other countries abi, kag makaproblema tong ila sini nga mga ginpalaka to si iban nga pungsod, gapawala lang na sila, duway sila labot ya. Aksyon! Radio! Dawala sila labot, kag kung sagi mo sila kakuti, abi, mga kig pa na sila,
Bro, kung isipon mo gid, trabaho nila ini nga bantayan kung tani ang ila sini mga kaksyon, ang ila sini nga maging palakat dito sa iban nga pungsod. Kay kabalo ka ang ahensya sa gobyerno kung kaisa doon din naging guro makatatap guro. We don't know kung ano na yung sitwasyon. Nga nga daw tadi may tawo iya nga amo na ning nakabantay sining nasambit iya nga mga kaangay sining hitabo mga kaksyon. Aksyon Radio. Dito sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, kadamo sa mga kaso diri nga kaangay sini o galing nagakabuligan dayon blaw. Ginabuligan dayon, no? Kag hindi matamaan. Tinigurong si Villaverde, we don't know kung we don't know kung anong natabo ni siya nga daw ay gid sa natabangan niya. Sige, balikan ko karon na migrante no? Sini angot sini kay kuan talas na sang statement, angot sini palayag sang dule kay kano dapat ay himuon dason sang gobyerno sang Pilipinas ko mag-inamo sini pirming aton sini palibot. Aksyon Radio. Balik ko dugay-dugaya sa dugang information la 7:04. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:16. Gina-endorso ta sa inyo maka-aksyon ang MyTC. Ang maning alkaline nga vitamin C at akong ibulig sa aton sinikaw galingan. Kagya sa nga partner amang Xanton Plus Herbal Capsule. Dungano nyo ning duha, no? Aga udto kag sa gabi. Ba perting igo iya para sa kayong lawas ang tawo ang MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Radio. Online sa Firing Line. Ara na sa aton nga linya, we have Ma'am Monina Gulbatico sang migrante. Ma'am, good evening. Hello sir, good evening. Good evening, Aksyon Brian. Yeah, welcome sa Aksyon Firing Line, sa Aksyon Radio, kag Happy New Year sa imo, ma'am. Happy New Year man sa inyo kanana. Isa ka masubo ining balita for Pilipinas, bangod sining isa naman ka Pinay ngin patay to sa Kuwait to, no? Ang dune nagpalayag nga kuno may partial nga banning ipatuman para lang gid guro mapahog ang Kuwait, ma'am, nga ipangibabaw gid hatagan hustisya ang kamatayon sining biktima. Any reactions regarding sini, ma'am? Okay, Aksyon Brian, actually, may gabi sa gali sa tanan nga nagpamati sa sining nga programa, no? Actually, hindi no need na nga magpapanaog sa isa ka order ang Department of Labor, no? Regarding sa natabo sa Kuwait. Kaya ang particular sa migrante, kami nagpanawagan na nga ibasura ang labor export, no? Sa atong gobyerno o kanang polisiya na sa diin hilway sa pagsulod ng atong mga kauturan o kung sa pag-recruit ang mga ahensya sa mga kauturan para dalon sa ibang nga pungsod. Yung sa pihak nga bahin, kadamo na sa mga kauturan naton nga nagakalamatay bango sa kamot ng ilang mapintas nga mga amo, no? So, hindi na tanan na inatanan ang decision o kung isa kapag panaog ng order sa Department of Labor, ano lang na siya,
kumbaga sa kwan, dugin tabunan ng nila ang matutuon ni isyo ng atong mga kauturan ng mga OFW. I see. Sila siling na natin action, Brian. Ginagutang nila ang atong mga kauturan sa isa ka sitwasyon nga kabalo na gid sila nga nagalala ang kaintangan sa mga kauturan naton nga mga OFW, especially ang mga domestic helper sa pungsod sa Arabo. Wala sang security of senior o assurance I see. ang atong mga kauturan sa ilaamo. So meaning ining mga baning-baning nga ini nga makitaan kag magagwa malani ko may tragedy na may ara sang kaso na di ka useless and for the security gihapon sa aton nga mga OFWs and DH dito ma'am sa inyong paglantaw. Oo, kaya kung nato lang tao, hindi lamang sa pungsod sa Kuwait dapat i-ban mo. Yes, yes. Kung itabugos nga pungsod sa Saudi Arabia, kaya hindi lang sa Kuwait nabutang naton sa ital-ital firmi ang atong mga kauturan nga domestic helper, labi ng mga ang mga kasambahay bala. Kaya sila vulnerable gid sila sa pag magtrato sa ilaamo. Especially ang lugar kitang Saudi, hindi isa halos libo-libo nga mga kauturan naton nagaantos ang tuman nga pagmaltrato sa ilaamo. Ginakasigo, ginapagutuman, wala ginaatag suldo. Ginamolestyahan pa. Mga utod naton nagka-complain sa UWA, sa POEA. Until now, gani, may ara pa ito pending nga mga complaint nga wala pa gyapon nakapauli mga utod naton. Nga to, despite nga ginapadala na naton ang mga video, mga videos ang domestic helper nga nagasuka na siya dugo kay ginakasigos ang ama niya, ginalaputan siya sa likod. Pero ang kauyaya bala sa atong gobyerno kung paano sabton ang mga panawagan sa mga kauturan naton nga OFW. So, isa pa ka problem, subong nga ginareklamo, I don't know kung paano ni iaktuhan sa gobyerno. Ang wala paghatag atensyon man sa mga agency, lang amo nga palakat sa ila to sa iban nga pungsod, ma'am, di ba? Kada reklamo da sa imo, ang agency mismo among ginapangita nga duway nagidyaga, way gahatag pagtamod sa mga biktima nga mapinay sa iban nga pungsod. Kaya man ang isa ka problema naton Action Brian, ang agency, damo sila bugos na mga ngalan, damo bugos na agency. I-complain natin ang main agency, may mga sister agency sila, nga amo na siya ang nagapalakat, padayon nga nagapalakat. So wala sang disiplina, particular sa mga agency nga gina-complain naton, na dapat automatically gina-cancel ng ilang nga permit, no? Kaya sa siling na naton, hindi na naton niya manigar ang partnership sang private-public partnership nga sa tunga sang gobyerno kag sa mga private nga ahensya. Padayon nga gina-recruit ang mga kauturan naton para lang makakuha sila sang ilang porsyento o kung siling naton i-share sa mga utod naton na mapalakat nila. Kaya kung ato natawon gani, ang pag-recruit sa mga kauturan naton nga mga domestic helper o kung mga OFW, nag-aagi gani sa mga LGU pagi sa piso. Yes, diba? yes. So, diin dadampi, makita naton ang concern sa gobyerno para sa mga kauturan naton nga padayon nga ginamaltrato sa mga sa ila nga mga amo. Gusto na. Kaya simple, hindi lang subong niya kung nadumduman natin ang kaso ni Dimakilis sang Iloilo. Simple lang nga kintabunan, nadula ang kaso. Wala, kami, particular sa migrante, wala kami mimihimo. Kung ang pamilya na mismo, ang palapitan sa gobyerno, kag-ayon, na maghipos na lang. I see. Si Jonah, anong pangalan niya? Joanna? Oo, si Jonah Dimakilis. Si Joanna Dimakilis. Amo nang sulod sa refrigerator, di ba? Oo, nga 1 year. 1 year, gid. After makapungko si President Duterte sa pagka-president niya, amo na, kung nadumduman natin, isa sa iya nga priority is tagaan niya, importansya ang OFW. So, subong ma'am, why gini? Subong ma'am, sa inyo pag-check, why gini ang kaso niya? Wala gina matuman, wala na iya pagbago. Until now, gadamo ang kaso sa mga OFW. Hindi na iya domestic helper, maski mga kautunan natin ng mga seafarers, kadamo ang kaso. Kung nadumduman natin, may mga seafarers kita nga nagkalamisin, kaladula, wala na siya aksyon ng gobyerno. Pag wala na ang pamilya, kabalo kung anong himuon. So meaning kadamo sa mga Pinoy naton nga biktima sang maltreatment kag ibang kalamatay gidto nga way gid mataga niya justice until today, ma'am? Yes. Tungod sang
ang gobyerno naton tama gyud si irresponsible. So meaning Tanan-tanan na iya puro ano na siya ng istorya na o kung isa lang na propaganda sa gobyerno nga tagaan niya sa maayo priority ang ato ng mga kauturan ng OFW. Pero until now, ang mga utod sa ng OFW, pipila ng kaporsyento ang mayo nga kayong Yes. Mayoriya sila nag-aantos gito sa kamot ng inaamo. So kabay pa no, galing kay kadamo naman sang hitabo ini gindugang naman ni si Villaverde naman ti patay naman ni. We don't know kung paano naman ni hatagan hostisya although nga nadakpan ang nagpatay sa iya. Pero ano ay hanang dangtan siniman? Ang kadi mapilit sa dakpan man tong mag-asawa. Yes. Wala man siya, wala man hostisya. So ang ano lang, pati kami sa migrante, sa gihapon kami nagapanawagan na ang dapat trabaho sa Pilipinas, hindi sa gawas. Serbisyo, hindi negosyo. Kaya ang pag-ato ng tawon, ang gobyerno natin, wala di siya serbisyo, hindi negosyohan siya ang mga kauturan sa mga OFW. Amo na galing, no? Doon hindi tigid mapunggan ang iban nga mga utod naton nga magwa si pang iban nga pungsod. So dapat ang Pilipinas, ang gobyerno ta magatutok na lang gid sa mga departamento nga mo ni magbantay sila sa iban nga pungsod. Amo na sa ganyan, Action Brian, ang kita nagapanawagan nga industrialize ang Pilipinas. Yes. Trabaho, may trabaho nga disente na makakaon sa 3 ka bisis sa isa ka adlaw, makapasila kasi mga kabataan. Ang nagatulod sa mga kauturan pa agud magwa sa pungsod Pilipinas, ang tuman nga kapigadahon pag gutom. Kaya mismo sa kaumhan, ara ang militarization, hindi makapanguma ang atong mga kauturan, bunga sa militarization. Amo man diri sa kasyadaran, ang massive nga pag-demolish sa mga kauturan naton, kag ang pagpamatay sa mga kauturan naton sa aging sa ihiki. So ang imuon ta, kay wala solusyon ng gobyerno, nga singhitan pa nga gutom, kag kapigadon, taksyon ta, magwa ka sa dati na ma-apply ka pa sa Pilipinas. Grabe, no? So, kabay pa, no? Nga ayabot lang. Kung kapamati lang ko sa imo nga statement, halos na lang nga mga biktima sang katuntuhan nga mga Pinay kag Pinoy sa biyan nga pungsod, subong daw ay ginmahatagan sang hostisya, no? So, kabay pa. Kag kun action ba yan, katagaan nila, tagaan nila tsansa, manginhalis ang gobyerno para sa mga kauturan sa mga OFW. Monitoron nato ng kainsanan sa mga OFW nga stranded mismo sa embahada. Dila ta makita mga utod ta nga nagmanasakit lang, nagklamatay, nung wala mataganos siya mismo sa kamot ang embahada. Hindi lang sa kamot ang amo nila, sa kamot ang embahada kag ahisa dito sa ibang pungsod. Ara na sila sa mga kamot sa embahada sa Pilipinas. Hindi pa mapapauli. Susko. Tiyan mo na blang mabudlay, no? Ang pagpapauli na gid lang do hindi pa mahimo sa gobyerno, pila gid abing gastuhon. Pila ang gastuhon. Kasi hindi nila mapresyo kay ara na sa ila sa kamot nila. Hindi nila mapresyo ang amo nga tagaan sang exit paper. Kag ari may mga nami man tanay ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte kay may mga agreement siya nga ginapirmahan sa mga pungsod nga damo sa mga Pinoy nga ti protektahan security para i-promote ang pagpadulong dito sa mga OFWs pero ti ginlubago doon di gyapon puslang libam, no? Wala ta wala ta bunggo sa polisiya kanina pirmahan ni President Duterte, no? Ang pamangkot paano na siya gin-aplikar, paano na naton gin-apply. Kaya nagbutang man sa embahada agud mag-monitor sa mga kauturan tanga mga OFW sa iban nga pungsod. Anong ginaiubra nila didto? Correct na, gusto na. Ang iban gani ara sa sulod sang puloyan nga pangayo tabang diri pa sa Pilipinas mga ibulig ang embahada ganito sila. Kag din kakakita nga ang pamilya pa ang gatawag sa embahada. Kasubo, no? Ti dapat may functions ang embahada to nga tanan nga mga Pinoy na ginamonitor ginlang monitor. Kami control sila mo alin kadi sa POEA sa OWA tanan nga nagagwa. May control sila kung sino na. Kung kaysa daw kasubo panablang nga ginamaltratar na tong Pinoy sa aton to, doon di pa nila makuha sa amo mismo. Doon hindi nila makuha. Action ba yan na? Yes, go ang ahead. isang realidad sa mga kauturan natin nga OFW, labi na sa domestic helper. Madalagan ang aton mga malagyo sa amo, madalagan sa embahada, ibalik pa sa embahada sa employer. Amo nang malain gid no? Kabalo na gid sila nga palatsyon na nato ibalik mo pa. Ibalik pa. Batasan sang hindi gani pangitaan sa ang ibalik sa agency, pangitaan sa agency sang lain naman nga employer. Kaya ina siya ko nanton trafficking na. Yes. Oso na. Kay why na sa proseso eh.
Wala na sa proseso. Why na sa proseso kay naglain ng amo niya, lain amo niya di pagabot to Pagabot, nag-change lain, ang naka-record sa iya sa uwalaim, Oh, sa pagabot dito, hindi siya conforme, Mhm. gin-terminate siya iya nga contract sa amo niya. Makadto sa agency pangtaan, sa agency, pressure sa agency nga kinanda matransfer ka kaliutan ka, something mo na. Pero ina siya dapat, wala siya balayran, wala siya, Correct automatically papulion siya. Nan. Terminate siya iya nga, contract. Pwede mo na terminate gida kiti why man tayo nag-expect nga may maginamo kamo to matinuntuhan ka to di ba? Oo. Basta hindi mo gusto ang amo mo, wala ka mag-intindihan, may right ka mag-terminate. Correct na. Amo ni Wala dapat na ka mo, hindi na namin yung relasyon mo. gusto na. Kon concern ng gobyerno naton nga hindi magklamatay ni mga OFWs naton sa mo sini gamay nga butang dapat i-rescue dayon amo na kasimple mo di ba? Yan. Sige. Amo na siya ang particular sa sa migrante. Sakit pamatian kami nga madamo ang mga kauturan naton, nga mabatian naton nga patay sa kamot sang ilaamo sa ibang pungsod. Ang gobyerno pa naton padayon gyapon nga nagapalakad kag wala sang strong na policy o kung wala unto paano disiplinahon man ang ibang pungsod para sa wala man na Flamingo kundi kita magpagwa sa aton mga kauturan di. Correct na, no? So, okay na na-mention mo, na-mention ko nga doon digin man mapunggan naton nga galakat sila. Imo na lang advice, Ma'am Bip, at least kung ano pwede mahimo sa mga OFWs naton nga naga-monitor subong or ang iban nga may plano pang maglakat sa iban nga pungsod, Ma'am. Kami, particular sa migrante, gina-encourage ginamon niya ang mga kauturan naton. Mas mayo gid nga mga buhi kita diri sa aton pungsod Pilipinas. Manawagan kita o kung magdemanda kita sa atong gobyerno, tagaan kita sang magtukod sang i-industrialize sa Pilipinas, magtukod sa madamo nga lubrahan, pabrika, o kung pasakaan ng sweldo sa mangunguma, agud makakaon sa 3 ka bisis sa isa ka adlaw, makapaskila sa kabataan, kag may disinti nga puloy-an sa oras ng kagabihon. Amo na siyang pinaka-basic nga panawagan naton kay kung aton ng tawon, hindi solusyon ang pagwa sa iban nga pungsod. Agud masalbar o kung masabat ang kapigaduhon diri, kundi magadugang lang nga magadugang. Bayaan mong pamilya mong pagpuli mo bangkay ka. Jesus ko. Sige. With that, Ma'am Monina Gulmatico, damo nga salamat. Good evening and Happy New Year. Mabuhay ka, Ma'am. Good evening, man. Thank you so much, Action Ryan. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat, Madam Monina Gulmatico, sang Migrante Negros. So, grabe nga mga points ang ginpalayagya nga kon damo lang tatrabaho dis Pilipinas. Ang mga Pinoy, tamad na magtabok to si ibang nga pungsod. Kaning white tadi, pigadot tadi makaksyon, no? Kulang gid katamay. Kadua didto, kung galakat giman sila kay tindi taman na sila yung ma-force nga i-stop mo ni sila. Malakat gini sila may konsikibuloy kita nga pwede i-stop. Di lahog lang na, no? So may man tamay mahimo ni sila kay malakat kay mangita gid kwarta, it's normal. Ang imo dapat sa gobyerno nga i-monitor. Kung din mas lang nga pungsod, mayara kita sa mga ginabutang to nga mga opisyal mo. Nga mo na ng obrahon nyo, laba, bakiruhin nyo na mga Pinoy, kag Pinay daw sa Kuwait, sa Singapore, sa Saudi Arabia, din man nga kalibutan na ton subong para hindi sila mabiktima sang human trafficking, hindi mabiktima sang maltreatment, kung ano nga mga kaso nga ila siling natubang dito sa ila siling mga amo. Di may lang kon kulo kastigo lang magyan mo nga makadalagan ka kag mga pangayo katabang, no? Amo na yang pwede ka, amo na yang namigid, no? O galing kung kaysa madiretso kay mo buno, patay, ihulog sa building ko nga sitwasyon. Pag puli mo din, nasulod ka na sa lungon. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Kung kaysa na niya daw ilang tao ka lang sa mga movie, aside from that, meron sa mga live kag mga reality, gidya katabo to sila. Nga, ang mga polis nila to, doon di ka ba magbulig sa buligan, prang ka ng istorya. Imbis nga dakpon ka or buligan ka, kadalon ka sa police station, and pagkabot sa police station, i-keep ka nila, i-safe ka nila. Tapos magkanto man tong amo nga dito kahalin sa iya, do ikaw pa yung kastiguhon ka pulis to. Lain sa aton di, ngam pulis naton di ko may amo nga ginareklamo, ang mga biktima idulong na to kundi nga barangay, ano nga sitwasyon, o kon pangayaw ka ginman di ka taga dire, pagitaan gina ideya dito yung nakukulubaan. Tibisan ka rin imbihada sang, o kun imbahada sang Pilipinas to, sa din man to nga pungsod, nga mo nislang dapat ang dalaganan sa aton sa mga OFWs, mga DH na to, dito mas lagi na kurong subong. Ibis kay papuli, on di sila kay waitos la pulo subong kay wais la trabaho.
ginapangitaan sa ibang employer para makatrabaho. Aksyon! Radio! Kabudlay, amo ning isa ka problema karon sa Pilipinas nga way gyapon matagan gid sang nagakaigo ang atensyon ano. Since before, di ka dala ni pila na ka anyo ya. Ti ang OFW naton di tanis lang basol. Pigado gani mo. Gusto na maka-income malangan ka mapungko di sila ka magwan tamad dis Pilipinas de. Mangita gid sila obra. Oh, ti kon nagita sila obra, they need protection pero gikan sa aton gobyerno. Way naman siban makabulig sa aton gobyerno, di ba? So tiyan mo na, kabay pang, ini maluoy gini yun, ining si Villaverde yun. Way gini puton, kay kung si Madam Monina maglumatiko pa, wala sang may kaso nga natagan ginustisya, nga mga Pinoy pinangmatay ito si Banging Pungsod. Ang iban gani, bilitayon, way gini may mabulig ang Pilipinas, ha? Hasta lang sa padala sulat, muni muna, kung ano nga sitwasyon, labi na gid kung Pinay, daway na gid ya padihot, kung napadihotan man gid ka kabay gyapon. Kung small gid ka tama blas ang bulig para lang ay pero kon mga witi-witi nga mga bagay mako gagasto tiya gani isang aton sini nga Southeast Asian game dis Pungsod Pilipinas sa binilyon mo para nga i-accommodate sang mayong iban nga mga atleta na kadtos pungsod pero kita gina maltratar kita sa iban nga pungsod. Aksyon! Radio! Las 7:34 pagbalik nato mga aksyon ipabalita ko una with Action John Diaz karon. Ininadakpan nga isa ka wanted person no may kaso ni sa kuno nga pagpanghimulos kay giban pa. Check naton sa aton pagbalik karon dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:41. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ta sa inyo ang DTX 500 makaksyon, nining pagpanubo or nagabulig panubo sang level sang sugar dira sa imong lawas nga mauntunaan sang diabetes pilakadlaw. Kompleto man sa management level detox makaksyon plus ang paglimpyo sang inyo sinidugo kag internal organ gamit lang sang DTX 500. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ante sa report redaction John Diaz, may gabi lang kay Ryan Ispuelas. Salamat gida. Jose Romel Palma, good evening Action Bright. Greet ko lang si Nanay Sitas. Maglunob kag ang bata iya kag mga apo sang purok turo-turo San Enrique. Salamat dira sa inyo. Happy New Year. Si Manong Idilaw, good evening Action Bright. Happy New Year sa imo kag sa tanan nga katapos ang Action Radio. Monitor gyapon na sa programa. Hambal nila gani ko no hasta sa 2020 and till next year, more years, Action Radio. Dennis Maray, good evening. Si Juan Ramano, si Jack De Leon, PM Amigo Brian, monitor na ko subong nga programa niya. Ponta, luto ko di tinola, nga hulo nga manok. Bao. May time ka hapit di sa, hapit lang diya, si Boy Mangarano na taga UK ni, unhan, Kabalagnaan, Barrio, Tangob. Ti wala gintada. Abi ko kundiin nga sa Tangob lang. Si Sir Imbong Jocampo naman, naga-monitor. Joseph Pacifico. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di Subong San Enrique. Leia Russell Pampi kag Michael. Salamat, gid. Si Mary Basibo, watching live sa Kuwait Cinema Tinian. Wow, kumusta? Kamuda? Halong kamuda? Si Fritz Torres Saraman, si Christine Gigrox Alihano, tsakto man ko, Gigrox.
Si Abraham Albia Casuyon Sirantes, naga-monitor man. Si Cecil doon ya Mandita Alohatji. Ang hirap basahin ng pangalan. Si Maria Luz Grijaldo Macunat. Salamat. Jack Balaan Birador. Hi lang kuno sa Brillantes family. Si Oric Suogon sa kay Madam Lenik kuno kag si Nanay Consing, Lola Consing Dorias Sampurok Marang Mandalagan. Si Marilyn Gargoles Aguilar, salamat man. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening ma'am. Merry Christmas and prosperous New Year to you and your family. Circle and to all the avid listeners, especially to Malaka family likewise. Happy listening to my cousin Ninfa Malaka sa Dubai. Nag-monitor, God bless. Salamat. Grace Domaya. Rogelio Catalba, Sir Junior, good evening. J.R. Gardiente and Nilda Siguan. Si balikan kong iban karona sa aton sa pagpangalagad la 7:44. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ara na sa linya aton si aksyon niya Jan Diaz Sinimatrion. Si isa ka persona dakpan sa Ringapon. Actually, duga na ng kaso niya, pero sa Ringapon dakpan ni siya diri syudad sa Bacolod. Grabe man yung kaso sa Iligan. Karabla pagtapos aksyon Jan report kay may isa man ka kaso sa Iligan. Nga nadakpan sa kalalaki sang amay sang duwa ka tuig iya aksyon JM mo nga ginrape niyang duwa ka tuig ya anong ay nano klase utok mga tao ni man. Dalagi lang unahon ko sa aksyon Jan si Matrion sa patrol. Aksyon Jan, may gabi. Mayong gabi sa Bray, kag sa tutanan nga mga kaaksyon na 4 ka bulan ang makaligad sa nagluntad abi ang kaso nga pagpanglutang dala sa area sang Purong Kabayanan, sakop sang barangay Handumanan, Sirad sang Bacolod, kung sa diin. Aksyon Jan. Lutang patay. Aksyon Jan, pagpanglutang niya gali, no? Yes, Aksyon Bray. Okay, sige, go ahead. Kung sa diin, nalutangan patay ining isa ka minor de edad mismo sa area sa barangay Handumanan. Ang natabo diri do makabi sa gang war kay ti grupo-grupo bala duwa ka grupo nagsinugatanay. Pag sinugatanay nagsitaan na aksyon bray kag nagkamugay na nagrinaway na sa tunga sang ilabi pag irinaway gulpi na lang nga may naglupok dito na patay ining isa ka 15 anyos nga minor de edad bulan ini sa Agosto 2019 pa. Matapos ang komentar ang krimen, ang 3 ka mga sospetsado nga natudlo naglutang nagpalagyo. Ining 2 ka mga sospetsado, ang una nga nadakpan amo sanday J. Mark Bastian alias JK kag ining si Rene Boy Ino alias B-Boy Ino. Sila nadakpan kay ining si Ino taga area sang Purong Kabayanan gid lamang arat sila lugar. Samtang ining si Bastian naman taga area sang Purong San Roque. Ang problema lang kay ang isa diri ka persona nga ginkilala kay Jason Ray Gamarcha taga ni siya hindi na siya taga Tumandok sa Dumanan kundi Tumandok ni siya isang banwa sang Pontevedra. Matapos magkometer ang krimen nagpalagyo ini siya aksyon Bray. Ang 2 nadakpan na pero gipasakaan sang kaso sang kapulisan sang police station number 10 tatlo gid sa mga persona kay tiwag gid mag-ako bala ko sino gid ang nakapalupok mo so tatlo gid sila ang may kilabtanan no karabi may sarapton sa pagkabatay sa isa ka minor de edad naman sa mo sinang adlaw dito sa area sang Handumanan na file sila case. Ang 2 ining si Ino ara sa may custody ara der sa may Bureau of Jail Management and Penology male dormitory sa Handumanan. Ining isa naman isa ka minor de edad sa gyapon 17 anyos yara pa sa paginakop sang SDC o Social Development Center. Karon na natabo diri kay Gamarcha. Si Gamarcha Sumbray yawan gin papangita ini sang mga kapulisan kaya ang warrant of arrest batok sa iya nanaog gid lamang bulan sang Nobyembre tuig 2019. But silingon may ara pa 3 ka bulan ang nakaligad antes nga nanaog abi okay gid papalaog ang warrant of arrest ni presiding judge Walter Zorilla sang sa Regional Trial Court diri sa Hall of Justice sa Mansurad sang Bacolod. Ang natabo ang ini nga kaso gali nga pagpatay sa isa ka minor de edad nakuha ining information sang isa ka national TV program nga ang ila ubrab lagi na presentar nila ang mga kaso and then lang taon na i-share Manila i-presentar Manila paano ga kasolbar ang kaso aksyon Bray.
Ang natabo dere, nakalantaw bala ang pila ka mapumuluyo sa area sang Pontevedra sa nga mo sina mismo nga TV program kag nalawagan to ang ngalan sini ni Gamarcha. Tinatingala guro mga pumuluyo nga ngalan to ni Gamarcha na nakabutang dikto sa report sa documentary nga kung may makakilala dira sa mga persona magpakigangot lang sa mga kapulisan sa police station number 10. Dikto ang iban nga concerned citizen dira sa Pontevedra naghatag sa information sa kay Police Captain Armelin Vargas sa police station number 10 ang station commander nga ara sa area sa Pontevedra ining si Gamarcha. Disyembre 31 gilayon sila nga nag-coordinate sa mga kapulisan sa nga Pontevedra PNP kag ginpa-check abi kung positibo bala no ang presence sini ni Gamarcha dira sa area sa Pontevedra. Kag Disyembre 1 ilagin ka sa ang pagserbe sa warrant of arrest. Wala naman kuno nagbatok kasi Gamarcha. Iniro uno gro gapon. Iniro uno Radyoakson Bray. Nag-services ng warrant of arrest sining atong 2020 na dikto nag-upod na lang si Gamarcha sa mga kapulisan. Gambal man diway mo sa kadiko kabalo nga may warrant of arrest na ngagin papanaog sa iya. Kay kun kabalo sa kuno mali Captain Vargas ang yagin payag is tani nakasungka na sa mas tulo temprano pa action by. Why gid sa kabalo nga siya isa sa nagtiro mo na no na. Oo, do amo nang ila kay di pamangkot man kay na ara makita pa pamangkot ni Captain Vargas kay Gamarcha gi pamangkot sino gid nakatiro. Ang depensa ni Gamarcha hindi sa kuno yung nakatiro, isa ko sa duwa ka una nga nadakpan amo tong nakatiro. Pero sa gipamangkot naman niya ang duwa sadto sa nadakpan sila ay baluan nga ginatudlo nila amo ning si Gamarcha gid kuno sumbray ang gunman nga natiro. Kuan naman mo laglaganay naman ako nara na sa ital-ital mo. Ganit, amo nang bali mga Vargas, wala sila tatlo mag-ako kung sino gid ang naglutang, kaya ang matabot diri tatlo sa sigapon ang pasakaan sang kaso nga murder nga non-bailable ang sunbay ang case kay wala labot nga murder ang case minor pagid ang ila naman nga napatay sa area na sa Handumanan. Yari si Police Captain Armelin Vargas ang station commander sa police station number 10. Apprehend ang isa sa tatlo ka mga suspects sa shooting incident. Bali, since ang pagdagdag ng iyang warrant sa November, gina-monitor na gimanin namo ng iyang mga whereabouts. So, gin-check namo sa iya mga previous na ginaobrahan hasta sa mga iya pamilya diri sa Dumanan. Luckily, may naka-inform sa amon nga ato siya sa iyang pamilya dito man sa Pontevedra. Muna nga nag-coordinate kami dito sa Pontevedra Police kag na-verify nila nga haragin man siya dito. So, sanggin nagin-effect ang arrest sa iya, why naman siya na resist, nagupod man siya sa matawhay sa amon. Bali, si Jason, isa siya sa mga tatlo nga napasakaan namon kaso nga murder sa pagpatay nila sa isa kami edad sa mga natabo mga August 2019. Asan ba ipagpahin ni Police Captain Armelin Vargas ang section commander sa police station number 10. Bago ginamang kita kalin sa regional hospital, pag-abot naton tingala kita nga nag-hara-hara ginang isa diri ka ambulansya sa Pontevedra. Gina-check pa naton kay ang isa diri aksidente na makaruluntad sa Pontevedra. Gina-pump na toxin by samtang alas sulod sa ambulansya ang lalaki. Tapos samtang ginasakay na sa stretcher sige man Japon nga pump dikto. Nga LB on bago gilamang. Dugay basi nga kwarta na detalye diri sa area naman sa regional hospital Action Bray. Inform lang dayon. Gaya sa magtagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ginkwate ning report mag-action because nga ini nga kaso involved sa minor mga ka-action ano. Kang iban nga mga suspetsado di mga batan-on pagid bala no timay lang after a few 4 months nga propanago niya tinasikop gid man siya sang kapulisan naman ang bal naton kung magimo ka sang kriminalidad, hindi ka gin makapasaling nga makapalagyo ka. Kay ang batas iya o kon ang ang kapulisan nagapangita gina kay mandate sang kapulisan naton pangitaon ang mga kriminal. Kag magbantay sa kriminalidad. Ikaw nga kriminal ka, involved ka, may case ka, may ara ka sang warrant of arrest, bisan ano mga panago, madakpan ka man gihapon.
That's why avoid kung kaysa ko ng mga problema gamay nga kuha na ulo istorya ka gamo-gamo na hindi gid magpadala sang inyo silabo sang kaugalingon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Talagi lang kay Bukaron kung gamay ban nga mensahe si Sir Sherwin Marco Wia naga-monitor man, si Angel Pingsol Alimania Aramana, si Paul Spat III, Alan Castro, Mary Aimee Jordan Antiquinio. Salamat gid. Bia Jonathan, good evening. Manjo Arniho, good PM Action Brian. Monitor lang kami kay Dan De Los Santos kag sang Bukol Umana, sang Larry Bayog. Ano ini? Antulo, sang Cup Building, Galo Lacson, monitor gid. Wapo nga text mo ba? Sige. Si Lizelle Pronoble Villalba, good evening, watching live from Palm Jumeirah, Dubai. Wow, salamat gid sa inyo. Nilda Siguan, sinaga-monitor man sa atong pagpangalagad. JR Cardiente, salamat gid sa pag-monitor. Jose Mongcal Torilla, salamat gid ra, no? Si Pidongski Albucar Malakaman Jr. Good evening, XC Maxon Brian, ginatamyaw ko li akon lula nga gahampang solitaryo sa gisi nga baraha. Si Alfredo Jr. Galinia, taga Hagimit La Carlota. Sige, salamat na sa inyo. Action Radio, Philippine Standard Time. Sa nabal ko na sa inyo, Kay, na may case man nga rin. Dako ni nga lesson nga makuha na tondri sa mga amay. Nga inablang ko kay sa mahiligin mag-shot-shot upod sa mga amigo kag mga abyan lang. Kay dito sa Iligan City Makaksyon, sa kasagsagan sang New Year, ting tradisyon sang Pinoy, daw di ka gidya ma-enjoy kung wala sang may ginatambungan nga mabugnaw nga ilimnon sa ibabaw sang lamesa. Kaya gini ka man malipay nga nagaisanon ka, nga nagainom-inom ka, so dapat may upod kagid. Wala labot sa imo pamilya, kung may kada pamilya kitilayo sila, amigo, kumpare. Dito sa Iligan City, ining isang kaamay, hindi malanik kay Disyembre o kung Disyembre 31 New Year, kundi most of the time, dapat alert kita. Tanan nga tiniyon. Ining si Amay, nag-prepara, nag-shot-shot no? Nag-inom-inom. Gin-invite si kumpare para may upod, hindi lingaw, naka-inom na, hubog, naka-goods na. Tingalang Amay, nga nadula si kumpare niya, nga medyo, kuha na igo-igo na sila. Tumindog siya, may ang lisensya, gari ko daw nangihi lang mo, si kumpare. Tumindog ang amay, tulo pangita, libot-libot. Ay sus ko Ginoo, nasa puwan sang amay, si kumpare niya, nga ara sa sulod sang kwarto, sang ila puluyan. Anong ginahimo? Ang ibang kalabanan ni ginkonsumo ni kumpare, ang asawa ni kumpare, daw mo na bla? Pero inilain. Kaya ginkonsumo sang kumpare, amo iya ang bata sang kumpare niya, nga ara sa sulod sang kwarto. Ti okay malantani na kung may edad na bla, ay hindi kaya po ni rape nyo ay. Lain mo na kay 2 ka tuig yung edad, yung ginkonsumo ya ho. No klase utok tao ni na. So nagbungkala sang amay, nakita niya nga ginasampawan yung 2 ka tuig, iya mo, babayi. Pero man, susko nga mga tao ngayon, iway naging pulos nga utok, no? Suminggita ng amay. Galing ko yung nabutang diri sa news kon nalabot sa gining batang ini, pero feeling ko lang, mag-2 ka tuig, makabugtaw, ginay kakatulog ko no. Kabugtaw, ginay ka magpiangak, maghibi, tandugon mo pala na ganing kamot niya, mga bungkaras na na di ba? 2 ka tuig, Bumungkalas ang amay, suminggit makaksyon ng itatabang, disgrasya si kumpare, kinadakpan. Pagdakop, ang nakadakop, mga tupad balay, mga palibot malanda, ati inayawan kastigo, nadakpan, gidala sang pulis, hitsuraya daw, ano malang imo nga, gin kastigo, gin tulo-tudo, ang dila na lang way lagob. Pero manang leksyon sa makwata diri, di gid magsalig tudos mga taos palibot mo. Kung isa gapati, gapati man ako ang pinaka-the best ni mga inimi pilakadlaw, ang imo man lang mismo, amigo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
La 7:58, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon mag-aksyon, check naton mga balita with Aksyon Dale Salazar. Diri iya sa syudad sang Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Radyo. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon, Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04. Pabalik sa aton sining nga pagpangalaga. This time, ginadulong naton ng ining oras, ginadulong sa aton sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito, mga aksyon, may pito ini ka ingrediente, no? Nga mga herba, nga mga dahon-dahon, no? Pagkatapos, dahon sang mga utanon, dahon sang mga prutas, kagiban pa, gintingob ini sa isa iya ka process para pag-inom naton isa man ang igo sa ikaing lawas naton. Ining CL-Pito-Pito. Pero maghalong sa pagbakal sang CL-Pito-Pito ha, kay mayara sa mga CL-Pito-Pito nga iya. Oo, ang original nga CL-Pito-Pito ang takop green. Tana mo niya, ang takop green, may tatak gidya ang sulodlan sa nga 375 ml, kag ang sulodlan hindi 500. Miyara nagalagaw sa mga 500 ang sulodlan pero tatak 375 pero dira pa lang tipike kanay. Kag mabakal sa mga butika. Why ini ginalibod ang original nga CL-Pito-Pito, no? Sa butika kamo kag sa mga otorisado nga mga dealer para sigurado nga mabakal nyo original. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Bukaron tayo mga mensahe talin sa kay 5636. Good evening, Sir Bry. Akon yang New Year's resolution. Good health. Akon pamilya. Hindi na ko maghandom para sa gobyerno ta. Kay wala man tagyapon mahimo mga opisyal puro lang tanan. Wala politiko nga hindi kotan ko no. Si Apo nga Lagos niya. Hacienda Mercedes Mao. Pero siya po nga Lagos, no? Kapamiray. Good evening, Sir Bry. Tamiyaw ko lang family Irim, Sildora, Ibarra, Costan. Siluntoy Irim ni sang kinabong tres. Salin sa kay 5945. Salamat gidra sa inyo. Good evening, Sir Bry. Happy New Year. Ang akon sininga New Year's resolution, agap ako mabugtaw para magdigamo kay nahuya nako kay mama. Si Phoebe, gali niya, sang DSB. Phoebe Ann, sang DSB. Ay, gali. Munang Mayo. Manang Mayo kay dulutan no perming iloy mo pagkaon. Sali naman niya kay 1685. Good evening, Sir Bry. Happy New Year. Liyaw lang ko Tamiyaw Family Baldove. Pagaduan. Hipolani. Santilian. Si Chay Tiling niya. Di salamat nila sa inyo. Happy birthday maglisamon sini ka magulangan kay Tuto Narciso Morden. No? Naga-celebrate sumong sa iya sini kadlawan. Na? God bless and more birthdays to come. Halin naman sa kay 8501. Action Bry, good evening. Mayo gid mag FSTK pero dapat hindi lokal para istoryahan ang kalinong. Greet ko lang da akon mga hinablos. Janine, Remark og May. Damo salamat sa pagbasa. Sige. Okay. Good evening, Action Bry. Wish ko gid kani nga may mataas nga katungganan sa aton gobyerno nga hatagan pangabuyan ang mga pigado labi na gid mga senior citizen nagapakilimos agod makakaon halin sa kay 5659 tuod no. Good evening, sir. Monitor lang kami niya handumanan. Belated Happy New Year. Ali yon ni Galia. Salamat nila, sir. Action Bry, ang pagtratar sa aton nga mga OFWs sang ila mga amo labi na mga Arabo nagadepende sa ila paglantaw, pagrespeto, kag konsino kag ano nga klase sa mga leaders nagapamuno sa ila DH o sa ila nga DH kon makita sang mga Arabo ang demonic leader o leaderess mismo sa mga OFWs daw wala man lang pakialam kag promotor man sang kabastusan. It's only expected kro the evil facts or acts will be fall on our hopeless guro ni hapless no
OFW, especially mga domestic helpers. I don't know kung nag-reflect ina sa batasan sa presidente. Action by, good evening. Kung ako pasintensyahon sina nga tao, dapat patsyon kay wala pulos klase nga tao na. Ula, patsyon ko no. Action by, abaw, kawala huya gid sang kumpare nga to, no? Dapat utdon ang iya. Ipatulon sa iya. Nyakis kasi tao. Concerned citizen lang ah. Huwag gid pulos to di. Galing ka gid search of law, gid search ang PNP, ang bulsaya nakuhaan pa sa isa ka association siya bo. So wala labot nga plaubog siya, nagainom, gasuyop pa sa wala nagtingob ang demonyo sa ulo ya. Alin sa kay 941. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang family Tanio sa Mabini, Pontevedra, especially kay Erning Wardo, kag Rolly, kag Pining, kag Happy New Year kay Frida o from Frida. Salamat, Gip. Las 8:09 Action Radio Philippine Standard Time. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. This time, Contas Action Dale Salazar, pero may gabilang kay Fernando Bongbong Narciso. Si Madam Ninita Payo Gayong. Good evening, Sir Brian. Mangkot ko tani ngalan ni Madam Tare, no? Kay mapa-card, okay. Ko sa iya, horoscope to this year. Happy New Year, thanks, Ninita. Ano to rin iya sining kwan? Ang iya sining Facebook account, i-check ko karon. Oh. Daw kwan daw main kabungkal. Pangitao mo na ng pangalan ni Madam Tare kay makitaan mo gina, na? Para makapa-reading ka to sang imo sining kapalaran sa 2020. May kaguro na ka kwan sang nagligad nga December 30 last Monday, ano? Kay nga kung nakapamati ka mo, naka-direct ka pamangkot kung tanin. Last 8, Jess, aton sa nga pagpangalagad, there is Action Firing Line. While nagahulat kita kay Action Dale Salazar, dungagan tang aton sa pagbasa iba no, para mamat-amatan tagri. Manamyaw ko, family Sildora Kagricomo. Halin sa kay 9160. Good evening, Action Bry. My New Year's resolution is love my enemy. Gali. Si Sydney sang banago, baka nami gino. Pero halong kang ginagapon kaya hindi na tunbalan. Ang ano ni man, sin manong Nestor Abosio naga-monitor sa tunsubong nga laptop text mo nong, di ko mabasa ng iban. Okay. Okay. Good evening, Sir Bry. Ang akon New Year's resolution niya nga makatapos gid o makapasar ang akon anak sa iya sining examination sa Napolcom. Bao, dapat na, no? Action Bry, good evening. Tamiya ko lang family Lariosa, family Lagdabon. Nag-monitor sa buong halin kay Clarissa. Salamat. Sige, last 8:11. Action Radio City Hall Report. RNS Action Dale Salazar, may gabi. Yes, Action Bray. Sa mga balita natin gikan sa Bacolod Government Center, Action Bray. Officially, for lang nag-file ang proposed ordinance si Bacolod City Councilor Alvin nagapugo bilang chair sa Committee on Police Matters sa Sangguniang Panlungsod nga nag-require sa talaan ng mga negosyo dito sa Bacolod City nga mag-install or magpahamtang sang high definition o kon HD nga CCTV Action Bray kila sining mga establishmento commercial. Ang ordinansa or proposed ordinance ni Espino intawag sa Action Bray nga comprehensive CCTV ordinance diri sa may syudad sa Bacolod nga sunod siya ang Bacolod ang may existing nga tatlo ka mga ordinances no like dapat magbutang ka sang CCTV sa mga negosyo sa mga kabarangayan kag sa mga eskwelahan Action Bray. So ang hindi nga comprehensive CCTV ordinance gin consolidate o kon gin impon no ining tatlo ka mga CCTV ordinances sa Bacolod City amo siyang gintawag niya nga comprehensive CCTV ordinance nga recently ginaprobahan sa Sangguniang Panlungsod sa first reading. So ang purpose ni Action Bray sa siya nga ating kaso nga may mga krimen at dira makabulig ba maka-aid or makabulig sa mga investigation sa kapulisan para mera sang resolution in kaso nga mera sang krimen nga magluntad diri sa may
siyudad sang Bacolod, Action, Brian. Sunod siya iniman ang nabase sa pangabay o panawagan sa Department of Interior and Local Government o na DILG sa mga local government units nga dapat may sang specific or minimum specification ang CCTV kag DVR recorders nga dapat i-install sa mga lugar, Action Brian, sa pungsod Pilipinas. Susunod siya up na for discussion ang sining comprehensive CCTV ordinance, Action Brian, nga nag-hope siya nga mapasargid sa third kag final reading para bulig in kaso nga mayroon sang mga kriminalidad nga magluntad dito sa may siyudad sang Bacolod. Ang tingog ni City Councilor Al Victor Espino. Itong nga mga CCTV sa Subong may ara nga they are not already up to specifications nga kung iusaron sang aton law enforcement agencies ang footage, hindi na siya mapuslan kay it's either buron or blurred or the quality is really low definition nga hindi na muna ma-identify ang mga perpetrator. So that is why nga we are following the footsteps of the Department of Interior and Local Government that there is a certain minimum specification for CCTV cameras and DVR recorders for Bacolod City. So this ordinance aims to instill that sa aton nga mga negosyo nga matakod that we are requiring for them to install closed circuit television camera para mapuslan man sa aton law enforcement ang not just for compliance but with real applications kung matakod na kita sa aton nga mga CCTV. But mga previous na CCTV ordinances, wala yung specifications? Wala siya. It is only for compliance and requiring them for that. Siyempre na batihan si Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Police Matters sa Sangguniang Panglungsod. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, nagsaka ng action bray sa 7 ka mga persona ang naglalukpan sa mga palupok o gatawag natin nga firecracker related injuries. Umpisa bulan sa Disyembre, tugtog kahapon nga adlaw January 1, 2020, Action Brian. So sa record diri sa task force paputok sa 2019 sa Bacolod City, kahapon alone Action Bray, 4 sa mga persona ang nagkalalukpan. Isa diri kamara, residente sang barangay Mansilingan, 11 anyos nga lalaki, Action Bray. Kagkahapon man nalukpan ang 41 anyos nga lalaki, residente sang barangay Punta Taytay, siyudad sa Bacolod. Ang ginusal sa ni Action Bray nga palupok is Goodbye Philippines. 41 years old, Action Bray, forward sa aton ni Executive Assistant Ernesto Pineda, ang pabosang task force, ay ning nalukpan nga 41 years old sa barangay Punta Taytay nga nagusal sang Goodbye Philippines ang tsura ni Action Bray. Sang iya sining kamot daw hindi nagid kulo kompleto kay nagkalautan gid ang iya sini nga tidlo, Action Brian. So pangot doon gid Correct. Arada magin forward to dra. Ang itsura sang iya sining nga tudlo, 1, 2, 3. Daw hindi gid, Action Brian, mapuslan ang iya sining kabot kay Goodbye Philippines ang ginpalupok sini kahapon nga daw. Ang nagkalabilin Action Dale ugat amo ning ginatawag nila nga daw tendon bala. Mo ni siya, puti. Ay aragay. Action Brian. So hapdos kag sa ulugo na gid ang 2020 sang madinugoon, Action Brian. Nabilin di daw kuno lang ang ano na gani hintuturo, ano na gani ang kamalagko. Kamalagko, Action Brian. Pero sa lokal sa Pineda, so far 7 ang record nga firecracker related injuries. Nibo na siya, Action Brian, sang more than 50%. Kung ikumpara, Action Brian, sang year 2018 kaga 2017, Action Brian. Nga sunod rin kay sa Pineda, sang 2018 mayara sa sang na-record sa bilog nga nagkalapilasan related man sa palupok, Action Brian. Kaga sa year 2019 mayara sang 15 from 17, 15 kag subong 7 so far ang darat sa kalalukpan. Ano tingog Executive Assistant Ernesto Pineda?
Nubo na sa pito na lang ang incident, no. So dako na almost sobra po nga kit ang nagkano, no, almost 50 plus no percent ang nadula kasi namin na ni siya nga figure nga meaning matapat ang awareness sa aton nga manog nga user nga gagamit sang sang mga pyrotechnic meaning na nagahalo, no, para iban gani no tamara na lang massive nga mga campaign para nga makaiwas sa paputok para makaiwas sa incidents mas tama ka kitaon nga nag-work it, no, kan although wala kit na zero pero almost more than 50% ang nasula, no, ang incidente. Namin na niya tayo kasi tuig nga dumo incident. Kasi ang barangay nga natugahan sa incident duha sa barangay Bisania, isa sa Langila, duha man sa Langilan. Duha isa sa Punta Taytay, isa sa Mansilingan, kag barangay 16 isa man. Tanan puros minor. Ang isa lang ang daw na utod yung mga tutlo, ang barangay Punta Taytay lang. Siyempre, nabatian ang confirmation ni Task Force Paputok 2019 Head ng Siyudad sa Bacolod, Executive Assistant Ernesto Pineda Action. Pero siya, despite sining mga kaso, ginakabig di Action nga effective ang mga campaign nga ginpatigayon sa otoridad kat kapulisan regarding balang ipaiway na ang pagpalutok in kaso nga sug-alawon ang bag-ong tuig Action, Brian. Dako giman diferensya kumpara mo last year Action Dale, di ba? Correct, Action, Brian. Amo siyang balisod Pineda, no, nga nag-effort man ang siyudad sa Bacolod, especially ining mga miyembro sa Task Force Paputok 2019 para mapa-aware pagit bala, no, ang publiko regarding sa mga consequences, no, nga ila sining atubangon in kaso nga magpalupok kag may ragid sang posibilidad, Action, Brian, nga magkalapilasan or mautdan sang tudlo kangay sining natabo sa 41 anyos nga lalaki nga residente sang barangay Punta Taytay, Action, Brian. Pila gani subong pito? So far, Action, Brian, ang date sini that's December 11 until January 1, 2020. December 11, 2019 until January 1, 2020. So kahapon alone lang apat ka mga persona ang nagkalapilasan January 1, 2020, Action, Brian, sa record sa Task Force Paputok 2019. Okay, gin-check ko di abi sa nagligad to, kita ko di 8 na isang malanggali ang kabos, ano? Correct, Action, Brian. Walang nag-synchronize ang reporting, pero official report mo na siya since halidin na siya sa Task Force sa siyudad sang Bacolod. Sige. Action, Brian, kayo na nag-start ng Business One-Stop Shop sa pag-renew bala sa mga business permit, pagkuha ng business permit para sa mga bagong mga negosyo dito sa may siyudad sang Bacolod. Arab lang usual, Action, Brian, sa mga kabaranggayan, dapat kinahanglan kagid magpadala sang representative, no, para malaman kuha sang barangay clearance sa mga nag-process sang permit. So sa January 2, 2020, out of 61 barangay, may 33, Action, Brian, ka mga barangay, no, ang nagpahamtang sa ilang mesa, nagpadala sang representative para mag-issue sa mga sidula kag barangay clearance. Diri sa may business one-stop shop, Action, Brian. So sunod diri kay Executive Assistant Sammy Montoyo, miyembro sang Ease of Doing Business Core Team sa Bacolod. By Monday, gina-expect niya sa January 6 nga mangin 100% ang participation sang 61 tanan ka mga kabaranggayan diri sa may siyudad sa Bacolod since si Mayor Bing mayroon na sa executive order nga ginpapanaog requiring all 61 barangays nga mag-intra dapat sa business one-stop shop para hindi na mabudlay sa mga nagaprocess sang permit, Action, Brian, no, nga magkadto pabla sa barangay hall, mabalik naman diri sa Bacolod Government Center. Suluig ni Mayor Bing nga sa NGC na mismo, tanan nga mga concerned agencies nga nag-issue sa mga clearances dapat sa isa sa lugar para payuyon ang pag-proseso nila kapag renew sang business permit. Mga barangay, may mga barangay pila to 33 pa lang may nabilin paged? Yes, Action, Brian, 33. So 40 pila na i-minus mo sa 61, Action, Brian, mga more or less mga 27 plus, no?
mga 28 action bray. 28 barangays pa ang wala pa nabilin. So kayo natin, kita anto naton ang lamesa sa barangay 2, barangay 4, 7, 9, 11, 12, 13, 17, 18, 21, 22, 23, barangay 27, 29, 32, 33, 38, 39, 40, 41, Filisa, Ramalahan, Dumalan, Sumagalangilan, Stefania, Singkang Airport, Takuling, Villamonte, Alihis, Barangay Bata, Barangay Cabug, Barangay Mandalagan, Barangay Mansilingan, Monte Vista, Panokoy, Punta Taytay, kag Barangay Vista, Alegre, ringgin pang muna na mga barangay. So far sila ini ang nag-participate sa Day 1 sang Business One-Stop Shop sa Bacolod Government Center. Si stricto man nga ginamonitor ni Sir Montoyo ang participation sa kada barangay action, Brian. Sige. Action, Brian, ito mga balita na tipo natin gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat, Action Dale. Balita gikan sa New Government Center. May ning ginduso ni Councilor Al Espino para at least ma-force na to ng mga establishmento nga magbutang man tod sang high definition nga mga CCTV da. Kaya iban compliance butang tod CCTV pero pinakabarat man bla. Basta may CCTV lang kag kon lantawon mo i-zoom in mo be garhom lang makitaan. Ang pinakabarato mo yung ginapamutang. Butang-butang ngayon masang mahal-mahal da kay kabalog ka. Dako man ni mabulig das negosyo nyo mo. No? Way mantega pangayo, may kawatan, sumulod na kung di kitaon, ginawang niya. Kag ina makabulig man sa iban nga mga kriminalidad nga kakatabo sa palibot nga dira abi makalabay sa inyo. Da kung di makabulig, makamoto solve sa mga crime, no? Mga street crimes bala. Kung may mga CCTV na kundi may bulig kita sa katapos ang aton siringa Philippine National Police mga kakan. Para at least, mauntat na yung mga kriminalidad kay dako man bulig sa CCTV, tod mo. Regarding naman niya sa one-stop shop nga ini, ang mga barangay nga way pa ko lamisada o way ka mo lamisada to sa may New Government Center, padaliin nyo na to kasimple lang gina. Padalaan nyo lang na duha kabilong tawo to, butangan lamisa to para mag-isyo da sa mga barangay clearance kag mga sidula, ano nga kinanglanon from barangay, para hindi na magsalangisag kag magsalasalang aton sila mga nagakuwasang business permit. Kag amo na ning chimpo man sa licensing division sa Bacolod, panchikan nyo ginang wala sa mga business permit ha. Hindi ka mo magpadala-dala sa mga buwas karon. Pagkatapos, wag gid mahuman na lang isa ka tuig, wag gid mahuman ang ila sini nga business permit. Pagkatapos may trahedya nga natabo, igo na to kiban kadamo gali sa mga hotels, kay mga pension houses, mga lodging house, mga kung ano na lang diri mga inn nga wala sa mga business permit. Imagine mo na nga gahitabo sa palibot ta. Way na ginapangayo pero kakatabo, dira pa pamatukiban nga wala gali sa mga business permit ini. Kag on process pa. Susko patawara. Tidire tayo magkaag kung may mga nagkalamatay na. Like sa natabo to sa Java Inn or Java Pension House nga anom ang nagkalamatay. So pagkatapos, ito kadamo gliya sa mga establishmento des Bacolod nag-operate iya nga wala sa mga business permit. Action! Radio! Ano ginahimo tayo sa mga tao da sa syudad? Pulungkoon lang tada. Libot ka mo, labay ko sa downtown area. Ang mga miyembro sang task force, mga miyembro sang city legal operation team, unit, natawag sina. Nabalaga panakop da, tilindog balanis lang suksok pula bayo. Pag-intindi ko, tapos ang New Year celebration, hawa ng downtown area, tayo mangyapon. Damo mang pamaligya gyapon da tiga tilindog malang mga nagapangsikop da kag nagapangsaway daway manangani ka sa landig manadas puno sa poste sa merkado kag magkutso-kutso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kanugon lang sang sweldo sang gobyerno maginamo sa ni. DJ Jonah naka-get over na taho sa New Year, back to work na naman. Salamat. Jonah Mongcal o kon Jonah Mangcao Jimenez. Good evening, Action Brian. Ginatamiyaw ko ng family Jimenez kag Navasilia family from Jonah, Haviliana Subdivision, Barangay Valia, o kon Mabini, Valladolid. Gamonitor gid kami subong salamat. Action Brian, Happy New Year lang da. Greet ko da, bana ko, member sang OTTJ Gregorio. Si Manong Gregorio. Mati salamat gid ra sa inyo sa pag-monitor.
Rika ni siya raman sa atong pagpangalagan las 8:27 pagbalik naton balita gikan Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampi ka. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginendorso naton sa Matinion ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa immune system sa isa ka tawo. Kagang Life Extension Coffee Mix naman niya na nga may arasang vitamin D3, pinakaunang kape nga may arasang vitamin D3. Importe dalin si man nga pungsod gin tun-an antes gin baligya sa merkado. Ang Life Extension Philippines diri sa Bacolod dahimotang sa GA Stephen Building, Lacson Street, unahan lang sang Burgos, Lacson. Kilid ini sang DHL mga kaksyon. Las 8:34. Aksyon Radio. Ante sa report with Action Artay Hupon gikan Kapitolyo Provincial, may gabilang kay Gel or Hel Pons Ingilio naga-monitor sa Sirimat Tinion, ano? And ginapanamyaw man ko si Maylen, no? Bandel, Erem, ang nagapanamyaw si Robilin Sildora. Salamat. Action Bray, mangkot lang ko, ang balay nga matindog sining bulan sang Disyembre, ano nga kolor ang pinta? Ay, doon di ko ni kasabat si Madam Tari ni Tani, no? Nong Nonoy, Panuga, no? Si Madam Tari, tani ni sang Disyembre 30 ni Tani, no? Noon di ko kasabat sini, no? Good evening, Action na Bray. Greet ko lang family Lazalita, Alimpolo kag Lanza diri sa barangay Alangilan, Puro 14 Bendito. Happy New Year lang gali sa imo, Action Bray. G kagal niya. Salamat gid. Sige, Happy New Year madasinyo. Good evening, Action Bray. Ginatamyaw ko gali ang mga friends ko sa La Carlota kag mga batchmate ko na sa 2009-2010. Si Fatima gali ni Tagala Castiliana. Happy New Year. Salamat madasinyo. Sige, this time check naton sa Action Artay Hupon sa mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Las 8:35 na pakaronan ko na iban nga mga mensahe para sa aton sa pagpangalagad. Kadamo sa pamangkot di parte ano nga bulan kunong maayo magpakasal. Ginmuno ko lang sa Madam Tari kina kadamo na sa pamangkot. Actually, yung isa kay na namangkot din, namuno ko lang to, pero tapos na ko naka-interview na ko siya last January o kon December 10, sa nagligad nga kwan, December 10, December 30, sa nagligad na nga Lunes, nga gabi, ano? So, subong ang inyo pamangkot, hindi ko gid masabat, no? Pasensya, gidrasin niya. Good evening, Action Bray, greet ko lang da, Naning Karisma, sa Silay City. Happy New Year! Nagatamyaw si ang iya ko nga secret nga lover ko, no? Wow, pero naman sila secret ka pa ho. Ibuyagyag na ng imo pagigugma kay basi mapanas pa na. Pila ka adlaw, mabuludlay, di mo na karumpuslan. Sige, kinaulat-ulata sa Cinematera Section Artay Hupon, pero kinamot na mention ko bala sa inyo, nga isa ya ka 5 ka tuig nga bata makaksyon ang nahulog sa tricycle. Dito sa may sitio Maria Ilina, Barangay Tampalon, syudad sang Kabankalan. Biktima biktima kasakay sa tricycle actually. Kag ang iya amay gasakay man sa nagabakride sa motorsiklo mismo. So antes hinampot sa lugar, doon ang munob lang amay nga manaog. Tinagtindog ang bata, nga way pagidma nakadulog ang motor. Pagtindog ay nahulog iya, bauti patay gido. Puwerte ning New Year sa sining pamilya mga kaksyon, puwerte ka subo ini, no? So halong gid, no, sa tanan nga tiniyon, kundi mo gid pakta ng lakat sang panahon na.
Pagkatapos, diri naman sa Bacolod, kumadumduman yun, ligad nga Disyembre 24 sang gabi, nagbinunanay ang duha ka miyembro sang Bureau of Fire Protection, kagang isa to on the spot nga napatay. Subong makaksyon, ang iya to nga enkwentro man nga na ospital, napatay man, amuning gidala sa ospital, nga si Fire Officer 3 Cornelio Silva. Napatay sining kagahon sa Riverside Medical Center. No? Tiyang kaso kung tani nga ipasaka ti alangan sila pang kasuhan mo di. Given haway ka naman isang kasuhan pati napatay na. No? Ining nasambit iya nga biktima. Sige, na-check ko si Action Art Sinimantina na. Si Mayros Langkoy. Mayang gabi, Action Brian. Nagamonitor kami di sa La Castillana, tamya ko lang si John Maratas sang Barangay Sag-ang. Madamo gid nga salamat. Sige, na. Kay na-interview man naton si Kwan, si Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang spokesperson sang Police Regional Office 6 Ocon Pro 6. Kini may connection sa sa ulog sa bagong tuig, blati kon kumusta. So far, solo sila daw pinaka nahauna ini nga wala sang pulis nga involved sa indiscriminate firing. Why man sang naigo sang stray bullet mga kaksyon sa bugos iya nga Western Visayas. Pero interview ko kinaw toto no? So base may mga datas lang na bato na this afternoon, pabosan ta naman check naman nato ni pero ti do kamayogin nga balita nga ang mga palupok na naghina why sang damo nga nagkalalukpan, pati ng polis na why na involved sa kuno naman nga mga pagpalupok sila armas luthang. Tino mayo no, ang kampanya sang kapulisan naton medyo piktibo gid no sa aton sini nga palibot mga ka-action. Action! Firing line! Action! Firing line! Provincial Capital Reports! Talo sila nagpangalagad subong adlaw, Action Art tay hupon kay Action Marlon Hinabi. Action Art may gabi. May gabi action Bray kag sa aton sining mga ka-action. Unahon ko lang guro parte sa DOH balang proposal na kundi ang gusto nila matabo nga next year total ban na gid sa firecrackers and pyrotechnics. So bagon sila since nga ang banwasang hinigran isa ini sa gina-consider nga lugar action Bray nga kon tuag produce sang firecrackers, isang palangabuyan sa mga residente nga nakatilaw training, nagpainalom iya sa training kung paano himo sang palukpok. Siling din ni Mayor Jose Nani Arceo, siling niya ayon ko ang konseho nga kung pwede magpasar sa isang resolution nga nagapamalabag sa sining lihok ng ginaduso karon sang DOH kay siling niya ini mga nagapabuhi dira kag nagapangita sang legal mawad-an sang ila sining palangabuyan. Kag siling niya diri sa amon sa hinigran ang amon observation after naging patuman siling niya ang istrikto nga regulasyon sa palupok. Siling niya tuig nga mga selebrasyon why diya sa napilasan wala man sa aksidente nga mas considered as fire crackers related incident. Siling niya mo na nga ako gapamalabag ko sa sining ginaduso karon sa Department of Health. Although nga tiila man na iya mo nga findings nga gusto nila nga zero na gid kon firecrackers incident ang paghahambalan. Kaya sining niya, tingwa na ako niya. Istoryahan ko nga akong miyembro sa konseho nga magpasar sang isa ka resolution kag iniipadala nila dito iya sa Metro Manila o sa National para paiparuan ang ilaman sentimento. Yari ang mayor sa Banwasang Hinigran. Okay mo na ila kita daw almost daw naupos na nila sila nga mga baligya daw almost. Ang unang sales, ako ang salesman. Ilang production kasi expect ng sales mo nga matakop. So far sa immigrant dito, wala man ang toward incident sinatabo dito sa amon. Amulabla, depende lang sa pagkampanya dito, sa pag-inform sa mga publiko, regarding sa pag-insakto ng paggamit ng firecrackers. So far, wala din incident dito sa aton, sa immigrant. So namin, wala din. Wala dito manilokpag ko namin.
wala gini sa reported nga na lokpan ang tamotya o kung wala. So para, proud na ko nga wala dito mga tabot isigura niya. Kung iluso gini sang DOH, may initiative ka mo nga magpadangat man sang inyo sentimento dito sa nasyonal. So, kasi pangabuyan ang buhat na da, shift mo namon, kung siya mo ang pangabuyan sang among constituent spirit, at bigay na niya nabalaan lang doon mo na nila pangitaan sa pangabuyan. So far, ang importante dila nga i-regulate lang maayo pag among the regulations, wala bang siguro mga malaking dila. Mapasara sa resolution sa kung environment, especially also over the strong strong funding na hindi tumira nila ng proposal. Amo na action na Brian, palayag ni Mayor Nani Arceo. Sakto aksyonar kadamo sa madulaan gid palangabuyan pila man lang kabilog kalalok pantod mo. Sila nga sa Iligarando ay kami diya sang recorded na makonsider as firecrackers related incident. Sila nga ang importante siguro nga LGU o kagang public ma-inform sang maayo. No? Ang regulation, stricto nga regulasyon, mapatuman, agad malikawan ang aksidente. Abot may tiyempo ka pa isingit ko lang yung kataling kay Tony Japet Masculino. Kay kung 2020 na kita o year 2020, now isa sa mga prioridad diri sa provincial government, amo action by ang paghatag na sa pagproseso na sa pondo nga magabulig sa mga farmers bala directly nga naapektuhan sa ginpatuman nga rice tariffication law. Bangod nga may ara gali isang ginatawag nga pondo nga pwedeng kuhaan sa ipamakal sa binhi kag mga galamiton no sa makina balas para sa pagpanguma na pwede provide sa mga farmers. Especially nga mo na isa sa mga priority ginabarayag mismo ni Governor Eugenio Lacson nga hambal o nagpapalag sa direktiba siya dapat niya ini dapat patagayunon man sa mas temprano kag iplastar na para mabuligan ining mga farmers nga direct apektuhan sa gipatuman nga rice tariffication law. Why labot iya sa sina may ara pagid sang isa ka programa nga tuyo man iduso sang gobernador sini nga tuig ngamo ini ang crop diversification. So kung apektado ang humay, sila niya Tony Japet Masculino, isa din isang option nila ng taon nila. Amo ang pagtanom sa mga mangunguma sang halimbawa saging. May ara man sila nga pwede man diri ang iban pagid nga mga crops nga makabulig, no? Ang kape, kakao, kag subong man galing ko ay madala yung pineapple sila niya kaya ang pineapple selected areas lang amo ini ang nagatanom. Now sa pagpamakal humay temporaryo subong nga maguntad ang Kapitolyo Provincial kay may update subong nga nagmahal ang pagpamakal sa traders, local traders. Especially niya no need for us to intervene kay masarangan o kung mas makabawi gani ang mangunguma kung dito sa local traders sila magbaligya sa ilang produkto. So ang natipon nila sobra man lang isa ka dos gali action by ka sako na bakal nila. Ina ko na ipagaling kag ibaligya agud ibalik sa revolving fund nga dira sa provincial capital nga i-preparar naman in kaso kinahanglan nga nagabulig ang intervention sa provincial government imuon para salbaron no ang produksyon sa mga mangunguma. Nami man gali kung may kompetensya mga traders tanong kay gasaka man hilanat nila no. Pero aragan ni NFA ara pag ina provincial government. Bisan patasan doon sa mga umalagsyon na lang si Carlo Idoso sa NFA. Dapat yun. Second, kapin pagid ko ikaw nag-finance ka traders man sa mga mangungumato, si Carlo di kambayran. Correct na. Lagson mo lang Amo lang sistema. So, ipapati ko lang portion nila. Nubo gilang sa parehag ni Japet Masculino. Ang aton nga priority ang una-una giti ining bulig naton sa kwan sa aton nga mga rice farmers implementation sang RCEF Rice Competitiveness Enhancement Fund bala nga
seed distribution kag machineries, tapos of course may part kita sa diversification to other crops, isa man ina ka programa nga gina-push ni Governor Bong, no, ang diversification to other crops. Sa palayag ni Attorney Japet Masculino, taga-pamuno sa Office of the Provincial Agriculture. Balita gikan sa Capitol Provincial para sa Action Firing Line, Action Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Art Balita gikan Kapitolyo Provincial. Na may manggalay ka may kompetensya, tapos kompetensya mo gobyerno pa bala. Himo mas lasantik kang gali kon paano nila makuha ang baligya sang mga farmers. Sigurado ko si Manong Simeon Ronquillo nag-monitor sa bondra sa Tabunan, Abuanan. Dako na nigurginan siya niya, kaya daga pahipos-hipos na lang siya. Kaya galing mga traders, subong nagpagita man ideya kung paano sila makabakal humay. Kaya base dito magdiretso taran sa National Food Authority or di gani sa Negros Occidental Provincial Government mga kaksyon. Aksyon! Radio! Sigihan nyo gina sang pamakal nga dala pangayo sa mga farmers naton kay plakadlaway na gid kamo may kuan. Dibla ti mayo ginantik ka nga ginhimo sang probinsya ano sa pagdumala ni Governor Eugenio C. Lacson na nga paghimo actually why man ni siya nagkompetensya dapat mo why gini siya nagambal nga kompetensyahan tanibla mga traders no. Ang tikang ginhimo sang gobyerno probinsyal para nga mabuligan ang mga farmers naton. Amo na yung pinakatinutuyo kang pinaka-point diri. Galing kitiguro nakitaan sa mga traders, mga local traders nga daw disgrasya tariyaw. Pasakaan taning hilanat sa kada kilo bakal tabi. Ti mayo man no. Kag ko lapit-lapit lang ng NFA. Kung ang NFA nagapanulong lang kada banwa kag syudad. Sigurado gid nga budlayan ng mga traders naton kay NFA pamakal nila diya tag 21, 20. Dito ka dako sang kilos ni. Pero kung sa mga local traders, tayo mo nang reklamo before na may tag 10 pesos na lang, 12, 14, dito ka kapoy kag sakit man sa bahin sa mga farmers ta. May nga bilang kay Jenny Solgon, naraman si Olivia Hulagting naga-monitor, Mary Locatinoy, kag dito itong iba na ito nga mga list, sa kilid. Nabasa ko na kay na. Ang ibang di balikan ko ni Abi, no? Kay medyo damo-damo di sila. Kita mo na. Bawa ka nami isang talong nga ginpakita ni Manong Simeon Ronquillo sa akon ba? Kinam-kinam kita may ari ni itlog sini. Diversified na gani ako now, naga-VG crops na lang ko na kay pigado, gil presyo sa humay. Di makon mo na, di mo na masugiran sa Ronquillo, kay mga buhi ani sa matagadlaw nga tanan, humay. Di 14 pesos ko no, pinakataas na. Dito na ko baligya, Manong sa NFA. Kay tuwag na ton makauloginan siya kamo to. May kabilang kay Mildred Manait La Naria, naga-monitor subong sa barangay 28 diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon ano. Salamat gid ra sa inyo. Bukad mo karon taniman pagid nga mga minsay before kita mag-wind up dugay-dugay sa aton sini pagpangalagan. Ari pa di sa piyako kabalo ka pila na kabilog din aton sini communication. Si Boyet Solvisa, naga-monitor man. Kilala ko rin mo nagbulang manok. Kumusta parikoy? Salamat gid si Lister Poras, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon! Radio! Mayo man ton tikang ginhimo ni Mayor Arcillo ganiyo sa sa Hinigaran nga maglihog sa iya sini nga konseho dira nga maghimo sang ordinansa kon resolution ano tong gin-mention kina or ano nga tikang nga pamalabagan ining 100% nga pag-ban sang palupok sa masunod nga tuig ini plano sang Department of Health mga kaksyon. Ang tuyo diri sang Department of Health nga way nagidya sang palupok way nagidya sang may nagpamagapalupok para zero kita sa biktima sang palupok. But according naman niya sa mga alkalde like Hinigaran, amo ni siyang palupok kapital diri sa Negros Occidental, ang Hinigaran, dira na ginahimo ang palupok nga ginabakal naton nga ginapalupok. Kung dito ka sa Luzon, ti Bukawi, Bulacan, amo ni mga lugar naman to ya. Mga himo sang tikang
ngay palabot dito sa National Office ang DOH, Malacanang, kung anong ahensya sa gobyerno, nga dapat i-regulate lang ang pag-usar sang palupok. Bantayan, strict nga implementation sa mga peke nga mga palupok. Kaya ko mismo, biktima sang peke, mga biko pa peke, pagigugma, pati palupok, peke man. Pero no? Ang regulation kung paano magpalupok, awareness ang kinanglan at tondre. Dissemination, information dissemination before ang December sa publiko kung paano magpalupok nga hindi magkalalukpan ang mga tudlo. Sa ginpasa ni Action Dale, bago gilamang nalukpan ganyan sa kapunta taytay, 40 pait ni. Kung lima ni ka tudlo aton, ang nabilin, duha na lang. Ang tatlo, ubos gid. Ugat ang ay susko Ginoo. Sa monabla, kung isa, piyak may rason no? Ang DOH may rason man para way naging sang mabiktima sang palupok, dulaon ta totally 100% ang palupok. Pero ang sabat naman niya sa mga pangabuhi sang palupok, kumusta naman kami iya? Amon ni pangabuhi, amon diri lang kami kulo aliban, taro sang amon sini pangabuhi kon Disyembre, kay gaobra kami palupok. Doon may rason man sila vice versa, bla pareho may mga puntos sa ginasini mga rason. Ito yung pinaka-point diri, kang pinaka-hatagan taguro diri sa atensyon ang regulations. Ang pag-regulate sa paggamit kag pagpalupok. Kadua diri, kung paano ikaw magpalupok. Kay bisan ano nga regulation sa imon sa gobyerno ta, kag kung ikaw nga nagapalupok, diya kwan ka, way kagin magpalupok, do pasikat ka, or way kabigapati, kung dapat pagpalupok sinati, sala mo na. Aba ng kisaga ni, dumabasulan ta pa ang otoridad nga siguro kulang ang information dissemination, kulang ang awareness sa ginatawag, ang pag-inform sa public, kulang, pero sa prangkang istorya, puwerte na ning libot nila kapag pabalo nga, hoy! Magpalupok kamo tadlungan nyo, pero hindi magkalalok pa ng mga kamot, kamang kumalagko nyo na kang hindi magkalasunog, guyan nyo. Ang diferensya, prangkang istorya, ara sa nagapalupok, kundi hubog, tituyo, hala, sagi papalupok. Damo nabla, kaya ginhimo na ginmantanan sa gobyerno, tamo, ang mga tikang kung paano ma-implementar nga ang palupok, hindi nagidlatamaan kadamo, gidkalalukpan. Tingin pagbutang rin sa mga designated area, nga dira ka mo palupok, isa na ni ka-regulations, o galing budlay gini sundon, sa nambal ko na last night, sa pagprograma ta sa Action Night Patrol, nga kung sundon mo ginang designated area, ang balay ko, ari lang din sa may dalom sa Action Radio, ari kami din sa may corner, abi sa Locsin Lacson o kung Locsin Burgos Street. Ang designated area to sa may reclamation area. Di ba dalagan pa ko to iya ka magpalupok? Ng pinaka-purpose rin palupok, rin dira dapat sa sulod sang imo siniugsaran. Di ba, tinapalpak ina nga regulations. Inaguro daw mabulubudlay. Kabalo kang makaregulate gid silita ng tanan, hindi kay gobyerno alone mo. Ikaw nga nagapalupok na mismo, ikaw yung hatag na isang pigar sa kuglingon mo kung paano ka magpalupok, hindi magkalapalos ng tudlo mo. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Prangkang istorya, hindi mo ya totally mabasol ang gobyerno mo. Ang gobyerno ay na nagkulang. Tanan nga mga information drive, tanan nga kung ano-ano na lang ang mga placards, tanan nga ginahimo. The government gani nagagamit na sa mga radio stations, televisions, newspaper, social media. Ano pa nga mga information nga ma-drive nila sa publiko? Tarang ginahimo na. Tidiri kita sa Action Radio ay nagkulang di sang reminders. Gani mapag-remind sa inyo tanan-tanan. Pero kung isa isipon, tayo lang sala ara sa nagapalupok. Kaya isa sa lawayon la. Ubog na. Doon din nakatikang. Tibango dara si kumpare, mapasikat. Man ka malo ko yung mapalupok. Kung yung palupok, bla. Di goodbye. Kaya mapalupok yun. Kung isa nakapilit na sa kamot mo, kaya ginhikap mo to, Balenciana, suman, mga mapilit, blang pagkaon, nakakaon ka chocolates da, tapos sa palupok kapagid. Muna bla, timbasulan pang gobyerno. Sa muna, kaladulaan pangabuy, anining mga utod dato nga nagasalig blang pangabuy is palupok, kung tumanon gini sa Department of Health, ang ila sa plano nga totally 100% iba ng palupok by next year. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Okay, good evening sir. Dapat ibalik ang death penalty ko na. About sa rape to bala si Aleo Neglia sang Handumanan. Oo, damo na gid man nga bataan nga kaluluoy lang kabataan, no? Presidente Sir Bato Sir Albayalde. Kahit sino may hawak bula akin pa rin yaman.
pinang-agawan nila, pike sila, ano niman, Maria J. Luisa Gawan to, ako dito, pinahiya sa buong mundo. Tingnan nyo sir, for 4 na taon, lumaban ako, hindi basta-bastang tao, binabangga ko sa laban sa aking karapatan at yaman. Pero ayaw ng Bacolod makatikim ako pera kahit ako manalo. Ano ito? Hindi ko maintindihan itong text mo. Paki-check abis ang text mo, mabe. Daw nabudlayan ko. Ako mismo kabasa, do galibog. Ang manamyaw, kinabasa ko na kina. May gabi action bright, taga-hinigaran niya. Upod gig ko sa komentaryo mo nga dulaon ang palupok kay jutay malang nagakalalukpan sang sa madulaan pangabuyan. Gusto na. Gusto gina. Nagapangabuhi sa palupok butan tabi 50 ka pamilya. Analokpan butan ta subong 7 bilog. Analokpan 7 bilog lang pero madula ang palupok 50 ka pamilya iyang mapigado. Dibla, do simple mo lang nagurutsindiyo na. Amo na nga lajek gurang ginpalayag naton sa inyo subong ang gabi mag-action. Gina-endorso naton sa inyo mag-action, ano? Ang habon pampaligo nga Santon Plus Herbal Soap. Amo ni makadula iya sa imo sini katol-katol, makapahami sa imo sining panit, kag dula baho pati kaspa. Kag ang aton sining balanyos kadagabi, among Santon Plus Herbal Oil mag-action, butod, palalakit sa tiyan, likod, hawak kag iban pa. Santon Plus Herbal Oil mag-action. Wala kita sa igo pang oras sa aton sa niya pagpangalagad. May gabi lang kay Bob Marley, ano? Upod sa pagkas nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantor. Station Manager Action Una Magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Backup Action JM Baikin Mag-Action. Sa News Center, Action Ere Naboso. Kag standby karon sa Action Night Patrol, Action Eric Magbanwa. Dili naman nabatihan ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Oras sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.